2022 na sang nagbukas ang ekonomiya duha ka tuig matapos nagkapandemya na sang COVID-19, natigayon nga makabawi ang mga nawalan sang trabaho halos halin sa tanan mga sektor. Pero as of August 2022, base sa datos ng Philippine Statistics Authority, masobra 2.6 million ka mga Pinoy ang nagapabilin nga jobless o kung wala sang trabaho. Subong 2023 na, kapuso ini na ang best time magud magumpisa sa pagpangita sang trabaho nga pasok sa skills mo. Sa bulig sang aton bisita subong aga, Hibaluon tabi ang pila ka tips sa pagpili sa nagakaigo nga trabaho kag syempre pagpasar sang ginakakulbaan sang kadamaan nga interview. Hi mga kapuso, welcome back. You're still watching GMA Regional TV Early Edition. Subungaga mga kapuso, mga ibisita nato ng isa ka Human Resource Practitioner, isa ka college, ka graduate school professor sa University of St. La Salva College. With us this morning is Sir Roel Venus. Boss Roel, may aga, long time no see, hi. Thank you very much, Mr. Adrian. Kapasalamat kit ko sa sining opportunity nga ginhatag mo sa akon, kag si imo tag tumalanaw maayong aga sa inyong tanan. Sa bungaga, hatagan tabi ideya ang aton mga kapuso, yung binigyan ng mga pamatanon. Ano bang roles ang inatawag nga HRD, Human Resource Department? Ang nabalaan lang namon, kamo ang may say kung bala pasok ang isang applicant. Di ka na in charge as well, do? Ano man? Okay, that's exactly said, no, Mr. Adrian. But more than that, magamba ka Human Resource Department or you are in reference to Human Resource Division. In simplest terms, it is a group of people, ginatawag natin, it is a group of responsible people nga manage sang ginatawag natin nga employee life cycle. Hatagan tas ang tips ang aton mga kapuso this time, paano bala nila i-determine kung diin sila nga industry fit na fit. Ilabi na mga pamatanon based sa ilang mga skills. Di sila pwede. Okay, sige. So kita tanan magagraduate kita in a short while. Kagayon kita, I would like to presume we have prepared na sa atong future. But the best thing that we should do is number one, dapat i-equate mo ang imo nga educational qualification kag skills mo sa imo ulubrahan. No? As much as possible, ubrahan or applyan mo ang isa ka lubrahan nga naka-fit in kaya dira based on your qualifications, based on your skills. So, halimbawa, nagkuha ka engineering course, I would like to presume maging preparahan mo gina kag you will end up as engineer gid, no? Nga gaubra sang sina nga kurso nimo. Di man lang na momentarily, nga halimbawa nag-apply ka na call center agent or nag-apply ka sa ibang lubrahan which is outside of your course or your skills. But of course, ang bottom line is at the end of the day, you should find ways makaubra ka based sa imo skills kag sa imo educational qualifications. Sir Roel, dako ginya factor ang inatawag bala nga physical appearance and aspect no when applying for a job to make sure that you can secure the right contract. Ano bala ang maayo nila nga himuon to present themselves well? Di ba, once you are applying for a job, halimbawa thousands kamo, isa lang ka posisyon ang kinahanglanon. The main question there is, why should I take you in? Ikaw gid ang kwaon ko. Ano ang rason nga ikaw gid ang kwaon ko? Number one, wala pa ta kakitanay ha, wala pa ta kaistoryahanay, but I will look into your curriculum vitae. Ang silingon, tanawon ko ng imo nga gina-present nga papers kung kinahanglanon ka namon. So meaning to say, as early as college, dapat mag-perform well na ang mga estudyante naton para when they get to the real corporate world, hindi sila budlayan. So meaning to say, if your papers are not that impressive, so basically, hindi ta ma-expect nga mabatunan ka. But of course, if you're performing well in college, or if you're performing well sa imo eskwelahan, so the records will speak for itself. Timing gining discussion, takay tilapit na lang ang graduation na naman. Kadto kita sa interview part subong. Gamay man bigat tips sigan sa imo bilang isa ka eksperto how to ace an interview. Go ahead, sir. If you are selling yourself, you have to make sure that you have characteristics of a good salesmanship. Na? Meaning to say, very good dapat kang salesman. Kung ginabligya mo imo capacity, ang imo ability, dapat maayo gud ang imo nga credentials, no? You have to speak confidently about sang imong abilidad, imo kapasidad, kag ano makuha sa company mo in kaso kuhaon kanila. Then of course, if the opportunity comes, interviewon ka na sa imo employer, speak well, speak confidently.
make sure nga mapabatsyag mo gid sila nga you are the right person nga dapat kuhaon sa ilang lubrahan. And more importantly mga kapuso, you have to be very honest with your credentials and records as well. Importante na. Sir Roel, on a personal note, ano naman ang mga leksyon nga nakuha mo sa imong nga propesyon kag paano ini nakabulig sa imo? There's only one thing sa human resource ang naintindihan ko kag na-implement ko mismo sa ako ng company. One of the roles of human resource department is that it is the one giving or managing payment and benefits for our organization staff. Anong butsilingon? Being the HR manager, I am in charge of distributing, communicating, and managing compensation and benefit to all my staff. Meaning to say, kung ang may mga tao makareceive lang sa intsakto nga sweldo, maayo nga benepisyo, there's no way for them to leave your company. That's why the employees, being the source of the strength of the organization, they should be well compensated at all. Dapat gijagaan mo gid sa mayo nga benepisyo, mayo nga mga sweldo, kay because you will be assured hindi na sila magalin sa imong kompanya. Sir Roel, Prof, maraming salamat for being part of our early 2023. Looking forward to sit down with you anytime soon again. Kanami isang topic tano, mapuslan gid ilabi na gid sa aton mga pamatan-on kag syempre sa kapareho nga nagapangita o kun nadulaan obra. Padayon lang Sir, may aga. So sining opportunity, madamo nga salamat Mr. Adrian sa pag-imbitar sa akon kag I hope that you will learn a lot from my simple discussion about human resource management. Madamo salamat, may aga sa inyong tanan. O mga puso, dirala ka mong hapadayon na magtutok kay isa na naman ka-talented kapuso ang mahatag sang kalingawan sa Bistok. Sa pagbalik syempre, sa inyo paborito nga programa ko naga, GMA Regional TV Early Edition. We will be right back. Ini ang GMA Regional TV Early Edition.